komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Programa ni Ricky at Large. Arsaga. Puno sang balita. Puno sang aksyon. Puno sang impormasyon. Programa ni Ricky at Large. Arsaga. Kaupod si Sunshine Lacson. May nga po naman sa ato mga pinalangga-palangga nga matag palamati diris dakbanwa sa Bacolod sa Bugos sining 61 ka mga kabaranggayan sa mga sobra 700 ka mga kapurukan sa baybayon kag kaiping nga mga syudad kag kabanuhanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental, Western Visayas para tuntunan Ricky at Large diri sa DYEC Action Radio Bacolod kag syudad sa Sipalay liwat naman mabatian sa kahanginan. Kawilog sa aton sini nga partner Action Sunshine Lacson. Hindi ko kasiguro kung mag-abot siya bangod siguro sa traffic na naman. Upod kami ni Action Delmar ang atong technical engineer kag subuman kay Toto James sa Binaris. Na-miss ko si Toto James. Aton nga News Center 24 oras ara sa News Center si Action Lord Jan
ang gatira sang tanan nga mga panibag-o nga mga hitabo sa palibot sang pungsod Pilipinas. Ang ini nga palatuntunan nagaabot sa inyo sa tak ng alas 4 tubtob kita alas 5 isa ka oras naton nga pagpasundayag sa kahanginan. Sa pagdulong sa inyo sa pila ka mga importante karon nga mga reports na naman mga hitabo sa palibot, mga pagkinubyal na sang mga kandidato sa bug-os nga pungsod sang Pilipinas, nasyonal man kag lokal, hindi mo na mapunggan para sa pagsalida nila sa mga kauturan naton sa mga nagkalain-lain nga mga duog diri sa pungsod sang Pilipinas. Kakaag na ganing lokal nun sa bagay dapat gid kinanglan mangin mabakod ang panindugan sang tagsa-tagsa. Kung may lamitanay sakit nga mga tinagada, kamo na lang da. May ngapon man sa aton nga mga tagpalamati dira sa may ikalima nga distrito kag ikanom nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Labi kag labaw sa tanan sa 17 tanan ka mga kabaranggayan, kasityuhan, kapurukan, baybayon nga masyado katinaw sa siyudad sang Sipalay nga ginapangunahan sang mapisa nila nga Mayor Gina Lizares Montilla. Kinabilugan sang ila sini ambungan kagisganan nga Vice Alcalde Oscar Nonoy Montilla Jr. plus ang aton nga mga city councilors sa siyudad sa Sipalay, mga empleyada kag empleyado dira sa ila sini nga City Hall nga ti masyado ka basta mapisan gani ang leader. Uya ka kung magpatamad-tamad ka, di ba? So dapat gid nga kung ano kapisan ang imos ni nga pinuno da ang sumulunod mapisan pagid para nga bisan paano tingob ang puwersa para sa kinahanglanon sa pag-uswag sang siyudad sa Sipalay. Kung sa uswag lang ti uswag Sipalay nun, una-una gina nga tig-ulo sa siyudad sa Sipalay diri sa Action Radio sa aton nga program sa Ricky at Large, no? Ug yun Sipalay nun nga kung sa diin nangin kilala ini ang pag-ilogyo na sang halos tanan kung nga ang developments kag mga programa dira nangin madinalag-on nakabenepisyo halos ang tanan naton nga mga kauturan sa siyudad sa Sipalay. Iban gani na gusto na yan sa siyudad lang sa Sipalay, Mr. Kay daw halos ginahatagan gidya priority lang tao. Mga problema sa aton nga mga kauturan. Wala ginapawalaan, wala iya ginapangakuan, pero ginasugata sang serbisyo nga may pagkasinsero. Sinseridad para sa mga pumuluyong Sipalaynon. Manang pinaka-importante sa tanan. Kita mo pila ka piniliay na ang nagtuhaw sa siyudad sang Sipalay. Wala sang may nagkontra sa ilang administrasyon, bangod ang ilang administrasyon the best para sa mga pumuluyong Sipalaynon. Diba? Pinabangod sang pag-ugyon sang pangkabilugan naton nga mga kauturan para sa siyudad sang Sipalay. Mga kapulisan naton, safety ang pagambalanti, very safe. Mga protokol padayon sa gihapon para sa pumuluyo sa siyudad sang Sipalay. So mayang hapon ang da sa inyo tanan, ha? Ibalawaan ko nga mga tulotawhay malang ang siyudad sa Sipalay. Ay, amigo ko si Action Unoy de la Cruz. Kamusta naman? Kaya nagligad to doon, pa-quarantine sila. Kaya doon na positive man, ang amigo ta, no?
Pero lang taon ta basi sunod may ara na nga kahilwayan. Balo ka bisan nabakunahan ka na hindi garantisado nga hindi ka malaknan liwat. Kay may posibilidad gyapon nga positive ka sa kung ano nga mga virus nga makasulod sa lawas ubla. So kadelikado sa gihapon, no? Para dira sa taga syudad sa Sipalay, extra sa gihapon nga paghalong, ha? Inaya paagi sa pagdungalahan man dira sa administrasyon nga ang tanan ginahimo para nga bisan paano mapalayo kamo sa masyado sa gihapon ka delikado nga klases ng virus. Bisan pa nga daw halos nabakunahan na ang iban, pero ti iban nagakalaknan sa gihapon, nagakadutlan sa gihapon. Importante nga kung nabakunahan ka kag kung nawaslikan ka sang virus nga ini, hindi ka madadali nga matamaan bla parehas nga iban nga wala mabakunahan nga nagauy-oy na lang dayon. Kung daw pigaw immune system mo, way ka bakuna, ini daw laban-laban sa disgrasya ka. Kadamo sa pila sa mga utod ta, nga daw hindi pa ya iban gyapon magpabakuna. Ay nano man. So mayang hapon man dira sa maya ikanom nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental para sa aton nga mga kandidato dira kag mga kauturan ta nga gusto magserbisyo sa panhiman. Sa ikalima nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental mayong hapon man para sa aton nga mga tagpalamati ang ikalima nga distrito Banwa sang Isabela, Banwa sang Hinigaran, Banwa sang Moises Padilla, kag Banwa sang La Castellana, Banwa sang Binalbagan, kag Siyudad sang Imaylan. May 5 ka mga banwa, isa ka siyudad mga kaaksyon. Para sa ikalima nga distrito, masulo sadya ini. Bisan sa mga board members lang nga nagapapili, daw kadamo sila, anom gali ko nakabilog ni. Sa pagka-congressman da, basi 3, hindi ko magsala. Amo na ang pag-insindita, kuti iban din mga parintihan na malang mo, no? Pero ang importante din, nangin mabakod ang iba naton nga mga kandidato bla, para sa aton nga mga pumuluyo, para mangin mahapos man ang kadalagaan ninyo. Nginang may puntarya kamo bla sa inyong pagpapili kag mapasiguro nyo nga mahatag nyo ang nagakasanto nga klase sang panggobyerno sa inyo sini nga ginaalagaran nga distrito. Banwa sang Isabela ti bisan magkainano ang incumbent dira nga mayor mapapili sa gyapon mayor si Mayor Irene Montilla sa Banwa sang Isabela. Mapisan nga mayor ni. Lasang iya sini nga mga kaupo dira. So bata ya magapapili man vice mayor. Ang isa pagid ka o si Juan Miguel Montilla, no? Alam haron pa ni pero may kapasidad naman sa pagpangalagad para sa mga pumuluyo da sa may Banwa sang Isabela. Ang taon-ta ang sitwasyon. Tumigo ko nga si Jard Montilla, incumbent na councilor ini, nagpapili man liwat, no? Para sa aton nga pag-insindi dira sa may Banwa sang Isabela. May mga line-up sila Pero yun ay baloon ta sa ulihi pagid para nga inisla mga kilala na yung daan kag kabantugan nga konserbisyon pagambalan kulo kilala na sa may Banwa sang Isabela. Sa mga barangay kapitanis naton, mga barangay officials naton sa tanan-tanan nga mga pumuluyo sa may Banwa sang Isabela. Kinanglan ng Banwa sa Isabela mangin ma-improve ng klase sang Banwa bla. Inang makita siya sa ulihib lang ang Banwa naga dagon-dagon.
ang banwa sang Isabela. Bisan ara lang sa igad sang kabukiran, importante nga may ara nga may lantahon man ang aton sini nga mga kauturan. Pag-abot sang tiyempo kung sila sa giapon at aganda sang panahon sang aton nga mga kauturan sa may banwa sang Isabela. Sa pagka-board member sang ikalima nga distrito sang Negros Occidental, ang balambalan tama na karon, pati na sa congressman nga nagapapili sa ikalima nga distrito sang probinsya. Kaya sa banwa sang Isabela, banwa sang Hinigaran, mga banwa ini nga may mga kasumpong bla. Ang incumbent dati may kasumpong, ang vice mayor na may kasumpong. Amo man sa banwa sa Isabela kag sa may banwa sa Hinigaran, kag sa iban nga mga banwa ibaluon talang inasunod sa tion nga malabutan naton, no, diri sa aton nga program sa Ricky at Large sa tagsa ka Domingo. Ang banwa sa Hinigaran bisan magkainano may ara yang ginahulat nga kasadyahan ang aton nga mga kauturan. Bangod may kasumpong man ang ilang nga mayor dang incumbent kag mapulo pagros nga kasumpong ini isa ka babae nga may panindugan man kag may nakasentro nga balatyagon para sa pumuluyo sa banwa sa Hinigaran. Di ginauyog suwong ang incumbent dara sa report nga atong nabaton sa may banwa sang Hinigaran tod na hindi lang mo patama nervyos. Importante may ara kamo nga ipakita sa pumuluyo sa banwa sang Hinigaran pag-abot sa nagakaigo nga panahon. Kung tagaan kamo ya tsimpo libati Botsilingon, okay ang inyos ng mga programa para sa pumuluyo. Pero kung hindi ka mo pagatagan liwat sang tiyempo, Botsilingon nga damo sang indigid nakagusto sa inyo nga mga ginhimo sa banwa sang Hinigaran. Malang na Isa dra sang naibaluan ta nga mapagros kag makainkwentro sa incumbent mayor sa banwa sang Hinigaran, wala sang iban iniya na pamatud-an na konserbisyo ang pagambalan may dughan nga matudtuon para sa pagbinuligay sa amo nga banwa. Si Ma'am Mitchell Mikay Cordoba Peralta sa may banwa sa Hinigaran. Niya silo sigurado ini. Mangaulopod siya, bisan makita mo lang nagaulopod siya ba? Madaso ka na lang. Di ba? Sa ila ni hinday gida. Hari masyado ka parang prinsesa sang Saudi Arabia ni. Ila si Kiray, Araman. Damo ni sila mga kilala da Ang ilada nga ari-ari si Juan. Kapartner kag barkada kag kasin ni Mawasi si Inday Roselinda Cordoba. Perte siya. Thank you Thank you sang kape. Perte. Thank you sang sorpresa. Perte Sige, may nga po nanda sa inyo sa may banwa sa Hinigaran. Halong lang sa pagpanakayon. Ay, perte. Huwag galubad. Bayo galubad pa. Ang itsura huwag galubad. Pati ang pinalanggaon kag mabinuligon. Kamunis lang na nakitaan sang aton nga mga kauturan dira sa may banwa sang Hinigaran. Partner ko ay nakapakita na naman. Why siya ka-text na noy? Si Action Shine. Nanong tabo sa iya man? Naway tabalita sa iya.
Gakalot-kalot man si Toto James. Parang tawa ni Toto James, oh. Doga kalot siya. Toto James, basta way ka ni Jackson sa inyo. Gakalot-kalot, matyagoy ng mga nagalantaw sa ato. Gakalot-kalot. O sa ato mga viewers, kaliyama yung hapon, gid. Salamat sa inyo tanan. Sa aton nga mga kauturan. Mga viewers nato, na Luzon, Visayas, Mindanao, sa iban man nga pungsod. Espesyalmente sa pungsod o kung sa Barin. Sa kay Ma'am Nida Bilyote Olarte, kag kay Inday Jenny Olarte. Sa Barin, kay Ma'am Luida Acusar. Mayong hapon gid sa Kuwait dira, mayong hapon mamin basahan ko to sang ligad bla. Kag sa din ba nga mga lugar nga daway malambutan kay hindi man kita makalawag gid focus sa inyo bangod ari kita sa mikropono, no? Pero bisan paano, pasalamat ako sa inyo nga ara kamo sa gihapon nagatabid diri sa aton nga palatuntunan. Sa kay Mr. Nonito Olarte, sa ka businessman, mayang hapon man dira sa may Banago. Kag sa kay Ma'am Luz Biminda Bilyesa, mayang hapon gid may nila mong kalalawagan kag sa kay Ma'am Lorelia sa may Kabatangan, mayang hapon gid kag diri man sa may Tangob. Tanan-tanan nga nakatutok diri sa aton nga palatuntunan sa mga tagpalamati naton sa radyo kag sa FB. Naka-live naman kita sa FB, sa Action Radio. Wala naka-live subong si Action Shine. why siya nakahatag message na to? Anong tabo kay Action Shine? Nagligad, medyo may ginabatsyag siya, basi nadalman. Kabay pa wala lang, kabay pa nga wala lang. Sige. Now sa diri sa Negros Occidental, may kasadyahan. Diri sa siyudad sa Bacolod, perti naman ang kinamog kung politika ang paghambalan. Ti kabalo ka naman yan, Bacolod may ara nga kasumpong ang incumbent pandire. So masulusadya. Iban ginakahit. Ginakwa na. Puwerte ng sinaputihay. Bisan sa mga nasyonal kag sa social media. Bisan sa mga sa nasyonal mga presidensyable naton nga nagapapili, puwerte ang binalbalanay mo, no? Wala kag tuo kung malantawon mo ang isa lang nga wala nagahaboy sang o kung nagabalos abi nga nagabalbal abi kung pamangkuton siya kung terbiyon Action del Mar, isa lang iya kakandidato nga inang controversial bla sang iya nga apelido halin sang una sang buhi pang amaya hasta subong, no? Grabe ang balbal gid, no? Sang taga-oposisyon do halos tanan perti ang binalbalanay mo sa mga vloggers ay grabe. Mapambatian mo lang na mahamuot ka mo, no? Pero tandaan nyo gini ang pumuluyo sa pungsod sa Pilipinas, may ara sila yang mga may mga balatyagon bla nga kung daw ka tradisyon na bla nga kung diin pa to nga ginasaputi todo nagakaluoy na sila bla, no? Dapat dumdumon nyo gina ang pila ka mga nagapangbira bla turtudo nga nagasulubra nga daw kung sa ilaya kung do sila abi sila mo do kakampiyon gid kaklinlinis gid abi masyado gid katinlo, no? Pero matod sina bisan sino da ipamutang mo may ara gid nga bulo basura gyapon nga magaupod unang kamaturan dai, no? Pila ka bilog bla presidente ang nagpapili presidente sa pungsod sang Pilipinas. Adamo, no? Pero sa pag-abot sang bulan sang November 15, may mga pagbag-o ini. Ini makibot na lang ning halos kalabanan man siguro. Especially sa mga oposisyon.
kadamo gid, no? Sang ara sa oposisyon karon sa paglantaw sang kalabanan nga gusto magpangalagad kag magpadalagan sa rinda sang pungsod sang Pilipinas. Wala to. Sabi mo sinong ang ginabatyag subong sang halos kalabanan? Kaya ang nagpapili sila kanday ang Vice President si Leni Robredo, no? Lakanday Senador Ping Lacson. Yangunis lang daw mga kanbla. Sila kanday Senador De La Rosa, no? Bato De La Rosa. Kag iban pa pro iniya si Senador Bato. Sigurado nga may bagbag-o sa November 15 kung lang taon tabi na. Kaya ang tirada gidya sa ngalos kalabanan sa mga nagapapili karon sa pagka-presidente. Nang ginasiling nila nga isa kontra sa tanan. Grabe no. Si Senador Bongbong Marcos. Niya puwerte gid ang saputi siya. Bisan sa mga interview sa tanan pero halos kalabanan nga interview sa iyaya way gid siya balay ga haboy sang tinaga nga gabalo siya bi nga gapamira. Grabe siya no, perte ang self-control nga tao. Perte kaalam nga tao. Do kabudlay sa iya nga pakigon, iban niya gaulunyat ng ugat la sang tira. Bira nila todo. Nga do sila perte kaname abe. Si Bongbong Marcos, simple lang, magsabat. Kung ginapamangkot siya niya, focus lang siya sang iyas niya nga kwan, nga ginasabat ka ginapamangkot. Do ka simple, nga masyado kadalom la. Do nasawaan sa mga utod nga sa atusagwa sa pungsod, kala sa alos kalabanan. Kag nagapanguna sa sorbe subong, amo na ang pinasahi kung kaysa. Kundi ba ito nga daw ginasaputi mo, tira-tira, bira-bira, bog-bog sarado, kumo may aral sa ginapukusan niya kung paano ipadlaganon ang rinda sa pungsod sa Pilipinas, damo pa saya sang may kagdamo, just may matipyok, batyag ko. Pag-abot sa timpo, pag-abot sa November 15, may tipyada ni madugang pagid ni matyag ko. Ang ibanti si Isko sa Manila, papili man sa pagka daw hindi mo maintindihan ang plataforma. Kagulo, gulo sila sa giban. Ay pertiyo. Si Senador Peng yati daw okay man lang siya. Pero halos kalabanan mga sa social media grabe gid ang balbalanay na. Basta mga amo ni analisis ang kalabanan. Basta kung sino tong tamaan, silang day Manny Pacquiao tiway naman niya. Durog na durog kung sa iban pa. Way na gid man kay bisan mga kaupudanan niya sa boxing, nagbiliya na siya ganim. Daw nagalit, daw naakig na siya. No, kay daw hindi man siya magpamati so nambalan, no? Daw sila nam lang. No, ang mga adviser gid siguro nga ara gid tupad ya Action Delmar, why na? Ang mga nagaupod siya ka mga alalay sadto. Hindi mo na makita. Kay makitaan mo lang sa mga interviews kung kaysa nga may kinalain na ang dating ni Senador Manny Pacquiao. Basi kung may balatyagon siya, pero sa boxing okay na siya. Pero damo kay gambal, hindi gid niya makaya ang pungsod. Bisan magkainano, mabangkrap ka. Senador Manny Pacquiao siling sang kalabanan, no? Pero tilang taon ta. Pero hindi lang kung abisan nagapapili da kung sa may mga vlogger nga mga sa social media, hindi nyo pagpatami. Kaya ang ginakaugtan nyo ginasaputin nyo sa kanginan, basi bumirang sa inyo. No?
Diba? O kay corruption kung corruption lang kay Manny Pacquiao na si corruption man ang iya gintira ganit sa administrasyon. Subong bumirang sa iya ang mga korupsyon nga sa ila mismo nga pag palakat sa na balalik bla. Amo na ang gisa nga kung sobra ang tira mo na sobrahan may ang makalis ara man si imo da. Ay grabe yo. So amo nang ang sa nasyonal subong pwerte. Bisan diin lang subong masyado ka kuan masyado ka bakal si Bongbong. Nagpasibo to siya. Grabe ito. Halos tanan gusto gid magkuan. At amo nang isa nga daw hindi epektibo ang tira nyo. Kaya gin pasobrahan nyo pikto. So lustuan lang bla. Kung galit ka mo, kung akig ka mo sa iya sini nga amay sadto, hindi na dalahiga pa nga tira patay-patay kay base hindi ina makahatag bonus sa inyo sini nga ginaalagaran nga kandidato. Diba? Naduro ginaya. Ang tawan nyo blang style ni Senador Bongbong Marcos. Bisan nano pa nga balbal siya, nano pa nga tira siya, midiin pa nga klase ng interviewhanay. Way ko kabati nga ginbiraya mga kontraya. Ginadayaw ya pagana niya ti mga malaman asla. Tanan-tanan asla may baluman pero may ara siya nga nahibaluan nga mas favorable siguro ya para sa pagpadalagan sa pungsod sa Pilipinas liwat. Diba? Why siya gapang bira? Ginadayaw ya pagana sa mga interviews. Kung anong ginapokus siya da, kung ano ang gusto siya da nga, nang grabe blay ang kontrolado sa iyong galingon, matanda ang gauluyat siya, no? Sa pagkamatuod lang. Amo na nga binalbalanay, pero do hindi mo makita nga may kaakig ang ginabalbal. Kung interviewon siya, relax sa gihapon. Ang tiradaya sa pila ka mga interviews nga ginhimo sa iya. Sa iban nga mga lugar, kasimple lang sa iya gihapon, pero grabe. Inang katanlas sang iya nga mga tinaga ginapangbuyan nga hindi makahatag sakit sa mga kontraya bisan pa nga ginababu ko na siya gani ginatapak na grabe mabatian mo daw imbes nga ang ginabaligyan nila nga ang ginadipinsahan nila kaginabuligan nga kandidato basi hindi pa makuan madulaan pa boto why ginanyo ginapaminsar performance accomplishment iatag nyo bla, ibigay nyo kung ano nilang pungsod sa Pilipinas kung silang arada para makaibalo ang tao, importante ina. Hindi ka mo wala ka pangutos. Hindi ka mo pwede maghalaka siagit lang nga siagit, pinangakig da. Atong dogi na sobra nga pagsaputi, bugbog sarado, ang kontra nyo. Sabagay, damo man ganit nagapapilit sa pagka-presidente, no? Pero ang kaluluoy bla, si Bongbong Marcos, kay pwerte ang balbal sa iya. Ay, pwerte. Ang lain bla, basi tanan tipiyok pa kay Marcos. Ang sobrahan. Kamo ng balantayan sa sunod. Senador Batoya, sigurado may pagbago ni sa November 15. Kay ara man siya, galapit man sa rating man siya sa pagka-presidente. Kung may pagbago sa November 15, din makadto ang ara sa iya. Mangkot ko? Mangkot ko kung din makadto ang ara nga nagasuporta sa iya. Kahit ang kutob sang nagatira da subong tanan ara man sa oposisyon ang nagapabili da. Ay pertiyo. So isa sa mga pananawan lang kag ginahatag naton nga view para sa aton nga mga kauturan. Ano nga tindi ni madula sa iban
may mga hinimuan, may ara nga hindi man maayo nga hinimuan ang pagpadalagan sadto sang amay ni anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos. Kuti ang bata lain manigurya, no? Kaya bisan sa Senado makita mo eh. So, depende na yan sa gyapon. Ang importante diri kung tane, inang hindi grabe lang galing, no? Ang walo nga bugbog sarado eh. Ang tao kung kaysa imbes nga daw manamian pa sang ginatirada mo da kung nasobrahan ang ginabugbog mo basigol lang ng mga talikod blasay mo. Diba? Inang daw paluaron mo gid nga daw itanyag mo gid sa pumuluyo nga pangayuan gid sang tanan-tanan nga kung ano nga mga hilimuon da hindi naman na maayo siguro. Kaya ara naman niya sa kwan human rights. Ay birthday. Gisa na kasadyaman pero gisa na mahamuot ka naman lang. Basi bumalis ka ng paya bla. Mo nang pinakamasubo sa tanan. Paano ah? Diba? Kinhanglanon ta nga may ara leader nga maayo kag may pagkasinsero gidman sa pagpadalagan bla sang rinda sang pungsod sa Pilipinas. Kagbantayan nyo gid nga si anay Senador Bongbong Marcos may pundo iniya nga matudtuod. May ara ini sila ya kwarta nga matudtuod. Ha? Nga pwede nila igasto sa ila sini nga kapartidos sa bugos nga Pilipinas. May pundo sila ya way ni gaulat ya nga tagaan mo pa para padlaganon. Way niya gaulat pundo sa iban kundi sinutong mong talpulano nga magbigay sa ila. May ara niya pundo ang mga Marcos. Munang balantayan. Ha? Ngayon sa iban niya nga mapapili, may ara igatanyag. Tig milyon-milyon da. Oh. Halalan nga baton da eh. Diba? Kaya ti ibelta sina kuning kaso lumusot utang nga kabalaslan. Kaya sigurado may mga kwarta kag kun himuon lang pagserbisyo sa matutod sa pungsod sa Pilipinas base kilalaon pang Pilipinas pila ka adlaw. Depende na sa aton nga mga pumuluyo. Ang mga maala mga aton nga mga kauturan, mga viewers ta tanan-tanan. Mga tagpalamati ta, o bisan sila ni siguro kay balo kung ano ang nagakatabo sa pungsod sa Pilipinas. Ay ara nga the best magpadalagan, tagaan ta chance. Basta bantayan sa gyapon eh. Pero ining way pa makapangalagad, swerte na ang tanaw sang kinanglanon para sa pungsod, may kabudlayan ta sila. Diba? So, grabe na subong ang binalbalanay parte sa nasyonal nga balita sa mga presidensyabol sa senador medyaman man ang pangunas bong si Rapi Tulpo sa Surbi lang. Grabe, no? At may mga agi. So isa ini sang ginalantaw naton nga dapat basta okay lang ang binutuhay, way gid problema matiyag ko, no? Pero kuno hindi naman okay, kasi may ara naman nga ihimuon nga daw hindi mo, may kabudlayan naman para sa aton sini nga mga kauturan. Wala kag to eh. Damo sang gusto may mga halos tanan may mga supporters man. Des Bacolod halos may mga supporters eh. Mga presidensyabol naton hindi pwede nga wala sang supporters. Ha? May supporters kaya lang magpapili ka lang kunsyal. Na pang presidente na gid. So saksak sinagol man ang pwersa diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Way man sang solido gid matiyag ko. Pero malawig-lawig pa nga kinampanyahan ay ini sang aton nga mga kandidato, espesyalmente sa pagka-presidente ha.
sa pagpamuno naman sa pungsod ta, ini ati pumuruyo sini mga desider, mga decide sini, kinalan siguruhon ta, na hindi pabutang salang-alang ang pungsod ta. Kung utang ang pagkabalan, sus, Maria kay Jose. Kasi hindi na malumos-lumos ang pungsod ta. Na? Lumos-lumos. Ang mga basa mong katigulangan sa una mo. Pag busong pa lang, may utang na. Huwag pa mabunag sa kalibutan, may utang na. Ito na lambutan, kid. Isang pagmamata sa kalabanan, subong utang. Tanang nagmahal mo. Ay, pertiyo. Sige. Wow, grabe subong na. Ang silo tanay sa tupiko, tatabla. Yung partes, ang ando nalipatan subong, yung sinakaay isang gas, gasolina, no? Diesel, grabe. Tanan na kinalot eh. Why gid kuan bla, do why na ginahambalan, do why na gina sa una do gina kuan pa ni. Tirada pa ni may kumbate pa subong why na, no? Why na untat nga sinakaay banwa. Grabe. Pagtugong mo subong pagkadason adlaw, lain naman ang presyo. Hindi kayo makikita man. Tag 63, tag 62, ang gasolina, ang diesel, tag 50. Grabe ang kanya. Ang tiraya, no? Sa unat, mas okay, pero subong grabe daw nagpinaguston naman ang dalagko ng mga kumpanya sang gatong. Grabe man ang lumbayag sa mga salakyan bisan pa nga pandemic sa gyapon, pero Bacolod kag Negros tanan nga paghalong ginhimo na bisan paano basta sige lang linumbayag. Sige lang ang trabaho, sige lang ang paghatag sang kinanglanon para serbisyo sa aton nga mga kauturan diri sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Kaling hindi lang magwantahan gid subong, abi ko ang iban hindi ka kuan na bla. Yan sila nga magpinagusto gamit kaslakyan, may mga malayo ka nga mga lalakton. Mapundo ka gidanay, minsar ka nay. Un hibor o blab ni. Ginauwaw man ang salakyan mo. Ginauwaw man ang imong serbes. Grabe gidya subong. Perte gidya mo. Pila ka kilometra ang dalagan mo abe. Pagbalik mo, ginauwaw ng salakyan mo. Ngita ka naman. Kung ginapanglagas mo lang ang ginatugong mo, tilingin ulo mo. Di ba? So, siguro basi isa na nga makapaganagan man sang trapiko ta o kadamuon sa mga salakyan nga nagalinong bayag sa mga takadlaw nga tanan pero galing kay basta kun opisina halos tanan may paglumbayag gid sang salakyan no. Mga public vehicles naton ara ginaya. Mahal man da siya o kung ano da makuan kagid mahulag kagid no kaya kung di ka magulag di maano ka karon kamuning pinakamasubo kay hindi ka kapatas sa gasolina hindi ka kapatas sa oil hindi mo okay man lang siguro kung adlaw-adlaw mo siya nakaay may kung adlaw-adlaw ka income ka lang nga nagaslubra ang ganansya mo abe pero kung way ka way gid pauway ka na lang sa banga. Igo ko pa nga ang korban sa Action Night Patrol magpalumot sa banga. Action Night magbanwa. Nari a jeep ng iya service. May siya problema. Grabe gidyang pagsaka sa makadto ka lang bisa o nga banwa nga ginapangkadtuan mo dito sa Southern Negros. Malumos, hindi ka malumos ka sa kamalahalon sang gatong. Pero kung grabe ang gisang init o grabe man ang way ka mahimo no? Kuan kagid masakay kagid sa salakyan. Pero ko ang problema gid subong ang aton mga kauturan nga ang pangita bala masyado gid kapiot man.
pandemic pa sa gyapon, may dako gid nga kabudlayan para sa aton nga mga kautoran. Ining nagapamake up sang pasahero, mga tricycle drivers naton, nga jeepney pasahero nga salakyan. Paano mo na karon makuan man? Maganansyahan o paano ka makadalas na sa kilo-kilo nga bugas? Bangod sang pagsaka lang sang gatong, isulod mo lang sa dululungan tong lugar daw, Libertad halin sa bata, Mandalagan halin sa Libertad. Ang kaunon sa sang gasolina, kadako nga daan. Pick up ka pasahero, pero daw kabudlay ka maka-arkila mo pa sa salakyan. So, grabe gid, no? So, lusapnot siling sang mga drivers naton nga nasugilanon ta. May kabudlayan. Iban bisan paano na lang makarakit. Di ba? Nga maka-income. Hindi mo man na malagas Do halos ang tanan nagmalhal, may kabudlayan, banwa ang palangabuyan sa aton nga mga kautoran. Palangitan-an may kabudlayan. Di mga magagmay naton nga mga negosyante, galilingin man ang ulo may kadamo man gadaan sang makuan siya kompetensya. Ting kaluluoy pagidabi mo ang sa mga mall bla, no? Nga naga-arkilada, kita mo kadamo sa mga nag-close, kadamo sa mga nag-uluntat sa negosyo. Sa mall, kaysa pagkamahal pa sang arkilada, lulamisa lang banwa, hindi ko lang pag-mention, lulamisa lang imo da nga plastaran na bisang biligaan mo, tag-800 ang adlaws na. May tao ka pa nga bayaran, kaya mo na pabantayon mo sa negosyo mo. Ay, terrible. Pagkatapos, may kung ikaw lang isa da nga negosyo mo na, sa pagkadamo pa sa inyo, may na ako mabaklan ka na. Ang balayaran mo sa tao mo. Kundi iban ka close, iban ka untat na lang. Kung tani, gusto man sang iban magtilaw-tilaw, negosyo, bla. Pero kung mag-amo nga ang tanan, gasinaka, ang tanan, pati sa mga mall nga mga dalagko, dre, gapa-arkila man sa tuod, sa mga tuod, tapangkoda, lulamisa da, pero sa pagkamahal man, ay pwerte, way ka lisuan, nga hindi ka kastiguhon sang sining mga klase sang kamalahalon nga imo ginaatubang. Kamo nang problema gid bot sino na makapanubos na. Dapat ibukaro na linaliwat. Inang mag-control ba kung taning gobyerno sa pagpinasakaay sa mga gatong kay sumaka ganing gatong tanan ispektaron mo. Ultimo nga post-proda, ultimo nga bitsen o asenda saka na tanan. Isda gatalbo na ya, taas pa sang bilis ng isda sa baboy man. Taas pang isda bili kung kisa sa karne sa baka. Umakon mo na ya. Na? Sa una daw pulo pigadong imo yung kita isda-isda lang tanay subong hindi ka na makasiling isda-isda kay daga palarias na naman ang bili kinilo ka baboy kag kinilo ka bangros Maria Joseph gaslubra pa ang kinilo sang bangros banwa ay terrible. Sige ang may kabot partner ta sorry gid Sorry gid sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga kauturan, basi sunod matagan ta na tsimpo. Ipalawag ko na siya, iubos kong 30 minutos para palawag lang. Para makabalos man ko, makasukli ko sa inyo. Sorry lang sa inyo tanan ha. Sa mga viewers naton, sa aton nga mga kauturan nga nakalantaw diri sa aton nga pagpangalagad, kay tsimpo ta lang alang naman. Naka-discuss kita sa bahin sang mga kandidato naton nasyonal kag panglokal pati ng sinakaay sang gasolina banwa nga amo ni subong ang nakahatag pagidako nga problema sa mga kauturan ta nga ang palangitan-an ginapangita mo lang ang imo sinidalalon sa imo sinisulod sang panimalay. Pod kami ni Action Delmar kag ni Action James Abinares.
Sa news center naton si Action Lord Jan. Ato nga security po si Toto Edmond. Salamat gid sa imong mga Pinoy. Sa ngalan sa atong station manager Action Nona Magbanwa. Sa program director kag subuman sa atong mga anchorman dere. Hiningin niyo abyan nagagdaman sa pagpamati sa masunod nga palatuntunan. Lakip man sa Action Arana karon nila ni Action Albi Nagraba. Ricky Arsaga at large nagatamyaw gid sang mayong hapon. Madamong salamat sa inyo nga pagpakigbahin sa Bacolod Action Radio.